Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Dita, Badat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:11. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, Balita, Badat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-20 na sa bulan sang Abril tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Sige pang pagsaka sang COVID-19 patient kung basihan tang report sang Department of Health adlaw-adlaw diri sa pungsod Pilipinas. Pero sa gihapon diri sa Bacolod kag Negros Occidental, padayon man kita nga bantay sa mga senaryo apisar nga wala pa sang recorded nga mga COVID-19 patient umalin pa nakaligad nga mga inadlaw tubtob sining mga inoras
Kabayunta nga magsigi-sigi na ni kag ti ang Negros Occidental. Ang may mga biyahe na sumugod man sining adlaw sa mga tricycle kag sikad sa ilatag sa kama areas. Kabayunta nga magtalonsay na ini kag tandaan talang ang patakaran sa ngaton sining nga mga LGUs nga 3 lang ang makasakay sa mga tricycle kag isa lang sa mga sikad. Way manapierdihon kag kon mayara sang ginalantaw nga pamagi ang lokal nga gobyerno sa inyo sini Banwa kon syudad nga amo lang makabiyahe sa sining adlaw sang mga tricycle kag sikad kag buwas lain naman mas manami man, no? At least hindi kita maglinuto kag hindi magdamo gid ang tawo sa mga concern nga mga merkado, mga balaklan na mumalaling damo-damo kung kaisa mo nga mga kaaksyon ta dira sa aton sining nga mga banwa kag syudad, no? Dapat mag-observe lang kita sang distansya lang, amigo, amiga, no? Amuning manami diri mga kaaksyon. Pero diri sa syudad sa Bacolod, kagiban gabayin sa aton sining probinsya, ang tagtaganay sang Social Amelioration Program o kung SAP ang padayon man sa sining adlaw. Ibalaon ta karon sa report ni Aksyon Alvin Graba kundi nga barangays naman diri sa syudad ang pagakadtuan sang team sang City Treasurers kag Department of Social Welfare and Development o kung DSWD bangod man sa sining pagtaganay sang social ameliorations. Ibaloon ta na karon kadamo gid sa nagagot-got. Sige lang. Kay kun ati panon taning got-got tanani wala gid tani mahimo. Ti sa aton sining mga barangay officials ang dapat gid nga buligan, no? Amo lang nang manami dira. Kay ti kabudlay man kung kaysa, kay kun isip-isipon ta, may mga aligasyon nga ti daw palapit porsyon. Pero inatanan mga aligasyon na. Kag ti kun dapat nga buligan bisan lapit pa na sa mga opisyal sang barangay kag nakita sang Department of Social Welfare and Development nga buligan gina siya, no? Sige, inopdanay kita, tubdob kita sa taknalauna sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center. Plus ang aton sining mga local and national issues karon pag may time dalonta sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa sining mga inura sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad, no? Nga nagapanampuay ang halos kalabanan kay basi pa man lang matupan kag tinagahulat-hulat sang maayo nga plastada ilabi na sa mga atagay sang mga kalanon subong, bugas, tanan-tanan na lang ang ginasigahom sang halos kalabanan. Although nga ti diri sa Bacolod, MWF, makagwa man ang iban, kag makaro panindaman pag may time, no? Amo lang nagaling, ti kun, naman pag gwa tas ni kun wala man unod bulsa, no? Sige lang, at least dali na lang Pila na lang kaadlaw ang nabilin kag April 30 na. Kabayuntang hindi lang extension kag amat-amat na nga maka-recover ang halos kalabanan kag makabalik na sa trabaho by May 1st mga kaaksyon, no? Pero depende pa ni sa sitwasyon ta. Sige lang mga kaaksyon, importante ang waay dapat buligan, no? Amo lang na ang importante. Kung sino itong mayro sobra, kag makabulig man ng sisig ka pareho, why not, abi, no? Sa kinanda na ko ang inyo ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupunta si Aksyon Marlon Hinovia. Mga Negrense ginpanawagan nga mangin vigilante sa pag-report nga sa mga nagasupak sang community quarantine. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Liga ng mga Barangay President Gonzales nagpanumdum sa mga kapitan nga mag-comply sa mando sang DILG sa pagposte sang listahan sang SAF beneficiaries sa pampubliko nga lugar. Bisan sa barangay hall na lang ninyo. Kung wala man lang sang ukos-pokos, dahil poste dara. Arad ng mga beneficiaries sang SAF mo, ibutang lang ninyo sa gwa sang inyo sining nga barangay hall. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, biktima nga natiruhan sang security guard sang Kmart kahapon sang aga sa barangay 22, posible nga nagagamit sang illegal nga droga. Sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, Nokpo, nagpaamtang sang isolation rooms kung may pulis nga may sintomas sang COVID-19. Samtang balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, hibaloon ta karon dugay-dugay ang sitwasyon dira sa Barangay Estefania para sa tagtaganay sang sapa. Hibaloon tada karon mga kaaksyon tiining sahi sang tagtaganay ni gina-expect naton nga may mga residente sa gihapon nga nagagot-got sila kag ginalantaw kag may aligasyon nga padikit pero ti depende. Ibalaon ta na karon sa sitwasyon dira sa area sang Barangay Estefania upod kay Aksyon Alvin Graba plus ang balita gikan sa special assignment siga report ni Aksyon Artay Hopon. Due date sang Basiwa extended man tubtob Abril 30. Pagnubo sa supply sang tubig sa pila ka mga lugar sa Bacolod maeksperinsahan. Samtang sa balita naman sa national, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, curve sang COVID-19 sa pungsod nagaumpisa na nga naganubo suno kay UP Executive Vice President Dr. Chodoro Herbosa. Samtang Pilipinas magasunod sa mando sang WHO o kon World Health Organizations nga hindi kumpiho o kun hindi pagulpihon ang pagbawi sang ECQ. Dapat lang. Kag-update karon mga kaaksyon sa COVID-19 patients sa bugos nga kalibutan including na diri sa pungsod Pilipinas. Aton hibaloon karon dugay-dugay. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulit. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, ginaknowledge tanang aton sining mga kaaksyon via Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Ipadala lang dira mga mensahe ninyo kaya tagan tana karon pag may time sang igtalupangod sa Aksyon Radyo Facebook Live, no? Atagan ta na igtalupangod. Kag sa aton sining website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Atagan ta man na igtalupangod pag may time karon na. Ipadala lang mga mensahe ninyo dira mga kaaksyon. Standby sa pagpanumbalik sa inyo sining palatuntunan. Mabatian ang sunod-sunod nga mga balita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin, o baka naman Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat
bulig, Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa'yo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:30 na, 11:30 na, tig-irigma na, siling sang amigo ko. Ti siling nila, paano kung wala kami pala niya gahon man? Ate, pag pangita lang anay Amo gining problema sa ngalos kalabanan, pero hindi man na siguro gida. Nga maka-problema gidang pila lang guro ka nahot, pero ti ang pinakapigado gid subong ang nakabato na sang ayuda gikan sa Department of Social Welfare and Development. Ambot ko natapos ng numbered barangay sa kay ti daw masugod na sila sa mga names sang barangay naman subong nga adlaw. Hibaloon ta na karon dugay-dugay upod kay Aksyon Alvin Graba. But before sina mga ka-aksyon diri kita nay ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga panubo sang glucose, visin nga control sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why gina-recommendar ta sa inyo DTX 500 capsule ang tumaronta adlaw-adlaw. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sininga lugar. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:31 ng aton oras, kantuan tanang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Mga balita nasyonal, ini may kangtanan sa curve sang COVID-19 sa pungsod nagaumpisa na nga naganubo. Ini suno kay UP Executive Vice President Dr. Teodoro Herbosa kag Pilipinas magasunod sa mando sang WHO nga hindi hindi pagulpihon ang pagbawi sang isikyo. Matamat lang kuno kay kabundlay man nga gulpihon lang tuod man. Diri sa aton April 30 ang last tabi sa bugos nga pungsod, pero may mga areas pa diri nga posible inanay lang ang pagbawi nila sini, no? Diri sa aton although nga amunang sitwasyon ta, wala kita diri sang recorded nga pila na ka simana, pero pag-abot sang April 30 hindi man isiling dan kakasgiditanan ang warning sa ECQ, kundi mag-amat-amat lang kay mahina ang kalaban. Sige, daligid lang kay ibaloon tanay balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. alin sa pinakasako nga News Center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaunad sang balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginapahayag sa karon ni University of the Philippines Executive Vice President kag Anay Health Undersecretary Dr. Teodoro Herbosa nga nagaumpisa na sa pagnubo ang curve sang COVID-19 cases diri sa Pilipinas. Kasunod ini sang mas manubo na nga kadamuon sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sang Department of Health nga ginpagwa sa mga nakaligad nga mga inadlaw. Sunod ri kay Herbosa, klaro nga epekto sa pagpatuman sang enhanced community quarantine ang pagnubo sang mga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Dugang pa ni Herbosa nga sa piyak sang pagtaas sa kapasidad sa COVID-19 testing sa pungsod, wala naman sang nagluntad nga gulpyada nga pagdamo sining balatian. Kag dugang pa sa doktor nga mayara sa karon sang quarantine facilities para sa mga suspected nga probable cases, hindi pareho sang una nga sa mga puloy-an lamang naga self-quarantine ang mga
tawo gani subong mas madali nga ma-contain ini nga COVID-19 diri sa Pilipinas. Samtang ginpasiguro naman sa Interagency Task Force on Infectious Diseases nga magasunod ang Pilipinas sa rekomendasyon sa nga World Health Organization o kon WHO nga hindi paggulpihon sang gobyerno ang pagbawi sang Enhanced Community Quarantine o kon ECQ nga ginapatuman subong sa Pilipinas. Suno kay Cabinet Secretary Carlo Alexei Nograles, spokesperson sang IATF, pace by pace ang paghimuon sa nga gobyerno. But silingon sini, pilion lamang ang pagbukas ng mga establishmento kag workforce nga pwede pasudlon sa trabaho. Pilion man kung ano nga mga transport system nga pagabuksan para mamintenar ang ginatawag nga social o kon physical distancing, paghugas ang kamot, disinfection kag pagsuksok sa gihapon sang face mask. Ipabilin man sa gihapon ang mga trabaho nga pwede trabahoon sa mga balay o kung ang ginatawag nga work from home. Kagdugang panidiri ni Nograles nga may mga do's and don'ts sila nga iplastar sa presidente o kung kay Presidente Rodrigo Duterte antes pa man matapos ang Enhanced Community Quarantine sa Abril 30. Samtang update sa world record sining COVID-19, ang mga infected sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 2,407,339. Ang mga nagkalamatay naman naglambot sa 165,069. Ang mga naka-recover 625,127. Diri naman sa Pilipinas, sa pinaka-latest, ang kaso diri 6,259, ang nagkalamatay 409, kag ang mga naka-recover 572. Sa Western Visayas, nadungagan sang isa kahapon, 49 na diri ang cases, pero good news kaysa 80 plus o kung 89 nga ginpadala nga swab test action Rex, isa lang diri ang nagpositibo. Ang sa sining 88 negative. Yes, action Rex. Sa ginapadala nga sample sining Diri sa Bacolod, mga pila pang 7 lang gyapon action Rex diri sa Bacolod. Hindi, mga pila pang mga ginpadala dito nga inog swab dito. I-update ka action Dale Salazar karon akong pila ang ginpadala dito action Rex. Sa probinsya do damo-damo pang pending nila. Although nga isa lang, pero damo pang pending nila. Diri sa aton ay dondo kung pila ka bilog pang ginapaabot nga mga swab test. Sige, karon kay Action Deo Salazar, i-check ta na Action na Rex. Kag congratulations lang diri sa Bago City kay 000 sila tanan Action Rex. Waay gid sang COVID-19 Yes. patient, wala man sang Suspected. POIs, wala man sang Probable. So congratulations Mayo din sila. As of April 19, 2020 Kahapon na? Action Rex. Yes, Action Rex. Zero sila Yes. until today. Grabe, Correct. no? So sila lang na nga LGUs diri may sa ara Negros naman guro Occidental. iban nga nag-declare nga wala naman sila sang mga probable kag suspected cases. So mas namin ako na Mas consolidate. mayo na nga indikasyon man action doors. At Correct. least subong sining adlaw effective today. Biyahe sang tricycle, although may limit lang kag may mga coding-coding nga ginapatigayon kag ang biyahe sang sikad. At least mayara na sila subong nga kaladtuan na. Sa province lang niya. Pero sa Bacolod wala gihapon. Wala gyapon. Yes, FWF ECQ sa kita. gyapon Yes, ang may- ginapatuman dre. Correct. Coding. Sige. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:39 na nga aton oras, 11:39 na. Saway pa magkatimo-timo, pag timo-timo na da samtang rega pamati man sa balitaan ta diri sa Action BBB. Ha?
May mga kapulisan ta more or less mga 70 ka mga positives and tatlo diri ang nagkalamatay no sa mga kapulisan tabla. Di man malipod ni mga kuan man nimo frontliners. Tiya mo lang masubo-subo gawang balita. Kabayon ta pa nga hindi na madugangan niya. Sige, kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa sitwasyon dira sa Barangay Estefania. Daw may hinatagay sang social amelioration dira sa area sang Barangay Estefania. Sakop ni Barangay Kapitan Jerry Tingson sa sining adlaw mga kaaksyon. Isa lang sa mga areas actually damo man ni sila ang pag na-scheduled nga among hatagan sang sap mga kaaksyon tubto bini nga matapos ang mga kabarangayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod no. Ibaloon tabi we have Aksyon Alvin Graba sa aton sining patrol gikan sa Barangay Estefania. Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Rex Subong City ang sitwasyon diri sa gym mismo no sa Barangay Estefania. Ang mga pumuluyo kag gikan sa different purok ang ari diri subong Aksyon Rex pero ang proseso mahulat ikaw antes ka makasulod sang gym because may pila ka bilog ang ginapasulod sa gym? By batch action na Rex, first 10 makasunod kung may makagawa na kay gina-observe subong ang social distancing at dapat lang. Yes sir. Ang system action Rex after 10 kunti sa aton sining Facebook live makita nimo nga sagwa pa lang action Rex madamo na sang nagahulat sang ilang sining nga turno and after dira manao pakadto or kay masunod rather sa gym mismo kag diri sa gym action Rex ari naman ang mga kapulisan kag diri gina-check no ang ila sining nga mga pangalan paagi sa mga miyembro sang DSSD. Kundi magsulod ka sa gym dira pa lang sagwa may yaranda nagabantay na para mag-call sang mga ngalan nila then masulod sila sa gym? Yes sir. Amo na ang matabo diri Action Rex kay may mga uyat naman sila sa mga papel. In fact si sir ang mga tawag bala kay uyat sang iya sining megaphone. Sir, first then ang ginapasulod after sila sulod na naman ang iban. Sir, pasulod lang. Sir, pasulod lang Action Rex ko no. Ano nga barangay? Ano nga purok ni? Sir, ano mga purok ni sila ang ari diri sa purok Taha 1, 2 sir kag Taha 2 sa Capital Hills. Sila P4. Tapos ang Taha 1, Taha 2 ka Capital Hills tapos na sila. Sunod naman ang Cityville. Cityville. Tapos P4 pasunod sila sir. Pasunod. Sir, salamat sir ha. Subong Action Rex tapos pero makuan ni piho ni pila ka bilog ang beneficiaryo sang SAP dira? Yes, Action Rex no. Ari na si punong barangay Jerry Tingson no. Ang sa diri sa Barangay Estefania. Sir, so sumatotal sir pila ang makabaton sang sining social amelioration. According sa quota, expected ko 7,001 mo, no? Ang beneficiaries nga makabaton. So ini first tranche ng pangatay nila, medyo hindi pa ni planta nga pagatag kaya sa suggestion ko dali Wednesday pa para preparado ginantanan no. Kuti amo ning buwata medyo so far at least na lo regular dutay. Kung namin pagkailan kung gano'n sang Wednesday masugo, kung Wednesday pa masugo para ma-regularita na. Nung kanina nanao ko din, nagdinanaway ko sa mga panluloy, yung mga PWD. Tingin pa puli ko kasi ang offer ko sa ila, dulungan na lang sila sang ila nga makuha. Ini mga PWD si Sir Gikan man sa different barangays o Paho pa lang? Paho 1, 2 kag Cityville, Capitol Hills. Amo ning una nga tatlo ka purok ang mauna iningaga mo, no? May arelista ko din sa ilang breakdown mo, no? So, wala na masunod ang chimpo, kaya dapat 80-80 to 90-80, tatlo ka purok.
So nag-late, so nagsugod sa lake, expected ni medyo may jutay nga disorder pag inatagay. So naglaksam na ang iyang atangtang Silinhom, so phase 4, pag iyang bagong silang. So wala pa man ni matapos ang tatlo, nagsugod ng another tatlo. So amo ni sang medyo disorganized ang atong pangatagay. Tingnan na disorganized na Action Alvin now. Sir, anong rason sir nga na disorganized ni sa Saraw? Gulpi ang pag-announce na mahatag sa first 2,000. Iti dapat nag-coordinate na sila sa barangay. Wednesday para organisado gid. Communication or wala ka mong in-inform, sir? In-inform, but late na. So, very possible na yung mag-disseminate sa tao pag mag-set up sa system. Kasi, usually dire, kung mag-set up dapat systematic, no? So, muli buhay. So, hopefully, gasong nga trans dapat ma-organize na. No? Kaya sana silig na dapat, ang suggestion ko rin, dapat Wednesday na start mo. So, nagsugod Monday. Iniadlaw. No? So, ano siya, medyo tayo nga kung Yat natigayo nato nga ma-regular magid no. Importante mapatuman nato ng social distancing. Yes, amo nang nakitan man naton diri sir no, kaya mo nang ginasinglet ako ginambal sa likod ni kapitan daw wala social distancing daw. Sa likod mo gani sir, wala ginatuman ang mga social distancing. Tapos siningang tanod to usar sa iya siningang mikropono. Yes, ate, sobra guro ka excited sa tao do sa ano bala makabaton ta. Cash kamo ni sitwasyon sa crisis, no? So, hindi tama na nikawan, but we are going to continue imposing the social distancing while ari kita diri sa barangay hall. Yes, sir. And isa diri, sir. So, matotal, subong adlaw, pila gani kapurok ang matagaan sining social amelioration, sir? This morning, dapat makomodate 1, 2, 3, 4, 5, 6 kapurok. Sa hapon, makomodar naman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So a total of 13 purok ng subdivision sa sining adlaw. Sir, ano mga sa subdivision, sir? Mamangkot lang ko. Ano mga subdivisions ang makaangko no makabaton? Mostly Locos Housing man no, Capitol Hills, Tilin Homes, no? Villa Estefania, Cityville. How about other subdivisions like Country Home? At kung qualify sila, madala sila kasi mega screening, gina-screening man sa DSWD. So, expected na siya. Next nga ba't masulod na ng ibang subdivisions na beneficial or beneficiary sa sininga program, social amelioration program. Yes, ang kapitan sumatotal, pila ang makabaton sa imo barangay? 7,001. Kasi damo galino. Before sina, may ara ka na 7,401. But ang nabatian natin, i-reduce ang bacolod by 5%, nagbuhin kita 400 git. So ang makabaton, expected na 7,001 ka beneficiaries. 7,000 plus Action Rex ang mga beneficiaryo. Sa sumatotal kung sa original, pila kung tani, 7,401. Subong niya, 7,001. Nag-reduce kita by 400 git. Oo. So, sir, piho na gid na nga mo na magkabaton? Piho na ni sir, nga mo ni makabaton, sir? Let us pray. Nga tanan makumudar sa 7,001, no? Nagakinang lanom gid. So, kaya ang target natin dapat makuha na kay last na munto sa last nga number naging hatag sa akon. Ang sure na nga clean na beneficiary 6,002. So, may gina-review pa nga remaining. Almost 801. Ang gina-review. No? Kasi mayroong nag-a-apply nga ito na belong sa middle class. So, we will see kung ano naman. Tapos may info ko nga ang nga instead na dito makato sa Dole, wala na kuno budget, dili na kuno ihavoy sa sininga program. Okay, we will see kung ano naman ang action ng DSWD. So dugang action reps, no? Kung halin, sir, you mean sa dito halin sa Dole, kay kung wala na pundo sa barangay Ihaboy, ang una? Yes, yun yung program sa social amelioration program. Okay, we will see kung ma-accommodate pa na sila sa ato ng 7,001. We will see. Anyway, DSWD man ang decide, sila man ang screen, sila man implement, ang aton diri sa barangay, support lang, no? Recommendation, support lang, dapat ang tanan nga pag-release, it will be in order.
para hindi man hasol sa aton tanang pumuluyo. Oo, pero dugan naman yung para sa anon sa barangay, especially ang sa Dole. Ate, sugod pa lang sa quarantine hasta sa pagtagay bugas. Pirti na nga hanot sa kapitan hasta sa social amelioration. Di makita mo ba from 7,401 marido sa 7,001? Ano itong mareklamo sa kamulay sa 400 mo naman? So, di mo na ginapasan subok siya. Ginalokbo sa kapitan tanan niya basod, no? So I hope ang tanan niya pumuluyo maka-intindi nga ang barangay nagapatigayon lang para sa kaayuhan sa pumuluyo na makabaton sa grasya halin sa nasyonal. Oo, action na Rex no si kapitan. Awas nga balyang halos ang tanan niya basol sa kapitan kag barangay official. Kasi may mga mensahe Magkutabi si kapitan nga mga subdivisions na nakabato na aw? Sir, nga ning mga subdivisions ni nga nakabaton man ni sila, sir. Ate may ara nga naga-rent na lang mo. So gina-verify mo na sang may mga BSWD kita nga orient sang DSWD. So sila nang gina-interview, ginatag na sa ilang obra, no? Kasi sila ang gin-orient sang DSWD. So may ara man niya makapasar, may ara man niya hindi kapasar, in which amo nang gamulay sa barangay. Okay, so action Rex. Ang hindi kapasar, no? Ang hindi kapasar among gamulay. Oh, ang hindi kapasar amo nang gamulay sa kapitan. Kung sa eleksyon pa ni mahambal yang sige lang, eleksyon. Unang reality subong, no? Mabalos man sila pag-eleksyon. So muna yung mentality nga hindi iya kakwan, hindi iya ka-grasp na ang sitwasyon. Na dapat kita dire binuligay. Kaya ang kontra naton hindi isa lang kontra naton ang virus. So kung patiyo naton ang order sang gobyerno, masulta niya ang crisis. Easily. Yes, so mensahe na lang ni mo kini sa ibang sir nga hindi makabaton sa sining social amelioration. Okay. Sa tanan nga hindi makabaton sa social amelioration program pag ginapatigayon sa gobyerno, no? Tandaan ta lang na may mga mas nagakinanglanon kita nga pumuluyo diri sa atong barangay. Kung maintindihan nato, no? So hindi man natin gusto kay kung ako lang pasugdan, tanan gusto ko tagaan. Like sang bugas gusto ko ginatagaan tanan. So ining amelioration program, may guidelines nga dapat naton sundon. So wala ta mahimo kay guidelines ini sang nasyonal, ang mandate ara sa DSWD, wala mahimo yang barangay, no? May guidelines sa liwat sulitong kung may guidelines kay ginasunod ang DSWD. So tanan hindi makabaton. That's why pinaayo ko sa inyo dapat mag-ugyon kita, mag-isa kita. Kaya ang kontra nato na makamamatay nga virus, which is the COVID-19. Action Rex si punong barangay. What about ang tagtaganay sa mga goods nila dra sa barangay kag sa syudad na hatagan na pila na ka-batch dirang na panagtag nila? Sir, what about ang pagpanagtag sa mga goods sa inyo barangay, pila na ka porsyento? Daligi lang kay nautod si Action Alvin Graba, balikan ta siya sa area sang Barangay Estefania. Upo dia dito si Barangay Kapitan Jerry Tingson, tigayogid ang Barangay Kapitan dira sa Barangay Estefania sa kutob nga way madalasa sang sining sap mga kaaksyon pasensya gid, no? We have Action Alvin Graba. Action Alvin? Yes, para kita Action Rex, no? May ka-istorya si Kapitan kay Damo ang katawag sa iya. Anyway, balik kita, no? Sir, anyway, sa barangay mo, sir, pila na ka porsyento na tagaan ni mo panagtakan sa mga goods? Kung panong taton sa porsyento, almost 80% mo manggaranon ka man, tigado ka man, nakatilaw na lang sa goods nga alin sa barangay, no? Still continue pa nga yung distribution, no? Ay, pati manggaranon gali ya? Naton yung ECQ, na medyo may reservation pang barangay, kay basi, nag-expect kita nga basi, mag-lockdown, no? May extension. So arena nag-extension na. So all out ng barangay. Sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Estefania, makabaton ka mo sang bugas. Nagila pa nagyagtag sa barangay. Hindi man kita mambal na kompleto na. But ining ginapanagtag sa barangay, I think sufficient nga makapiyan-piyan sa atong nga tanan nga pumuluyo. Subdivision ka man, puro ka man, tanan makabaton, wala pili. Rex, wala pili, Subdivision ka man. Wala man to mag-abot sa country homes? Sir,
man to sa country homes ko. Way man to nakabot pa. Nag-start to kahapon kasi wala lang si Action Rex sa Dabelay. Yatag lang na sa iban niya kap. Ang akong da. Panaog na natin. Okay. So, yatag na lang sa iba ng Oo. Amo nang gusto ko yung mentality sa aton nga amigo. Yatag lang na kap. Sa iban da. Importante nga mabuligan tanang lubos nga nagakinanglan da. At least ipanagtagta lang. Ito kaya nga ni Action Rex, no? Ihatag na lang siya mas nagakinanglan. Yes, of course, no. Kag ginapabalo ko, no, sige-sige nga aton nga tagay, no. Kabay tani nga wala na ta extension. Kaya kung may extension pati man sa na gid ang barangay. Ubus na gid ka, no. Almost subong as of this moment, ano pa nagtagta, no? 70,000 kilos na og rice. Na pa nagtag nato sa 70,000 na? 70,000 kilos. Grabe, no. Sa pila ni ka mga household. Expected na to nga aton ding household dala sa pangigaron may laga kita 15,000 household. No, gali Action Rex, no? Gani. 15,000 household. And sa 15,000 household, only ang makabaton sa social amelioration is 7,001. Action Alvin? Yes, sir. May nag-message dako, no? Salamat gid ka sa aton sa nga tagpalamati. Kahapon nga tag sila kuno sa country homes. Okay, oo. Nakahapon, ganyan, naghatagid ka mo, no? Sa country home. Yes. Panaog na natin. Panaog na. Tanan dito, natagan to? Tanan to, sir, nahatagan or still going? Still ongoing. I think ang country home tapos sa Sibong Adlaw kaysa kahapon to gisuguran. Ko na di from here panaog na di sila sa diri sa Okay. Ang akon lang naman kung nga gin take up ko ng country homes kay ibandra naga-rent lang mo. Ting ibandra wala man pamilyang, iba nagatrabaho man, way man trabaho subong mo nang nagakinanglan man taga country homes didto. Kung mayara nga ibulig. Oo. Pero basta nga conduction Alvin ihatag lang da sa iba na. Ate Mayo gid, no? Mayo gid Action Rex. Kagang imo man eh. Ay, oo. Kung akon, ihatag ka man, no? Sa mas kinahanglan. Amo na ganito salamat ni Kapitan Action Rex, no? Amo na ginambal niya nga may kudawanon nga kurason. Di ba, Kap? Yes. Amo na nabiligan ko sa atong dili ba niya pumunuyo kang barangay labid kay Action Rex. Kintindig niya. Dapat ang tagaan natin ang nagakinanglan. Oo, dapat big up. Kita nga mga amo na sa middle class nakapreparar. Yes. Anyway, sir, ang proseso di karon after the entrance, di sila magwa, sir. Dito sa Piake, sa may likod o dito na tungguan dito? Dito sila, no? Karon sa likod ya amon tong nakabato na. Nakabato na kaya tutong k-share mo. No? Motor no, nagagawa makita mo na, nagagawa. Pwede na kami kasunod dito. Yes, of course. Action Rex, may nag-message na ipalabot mi kay Kapitan, garant sila sa Silin Homes. Pero ang obraya sa Dubai. Lockdown man dito sa Dubai, wala sila subong obra, maka-avail sila ayhan sang amelioration. Ang pamangkot dra Action Alvin, liog tabi kay Kapitan. Napatyan mo? Napatyan ko. Ilang mga sa may kategory na kung OFW ka, na inyo programa sudlan mo. Ang diri ang line sa barangay, line man ang programo, no? May ara yang nga kung obra ka, sa duli ka maklaim. Na dapat ang imo to employer ma-apply sa duli. Maihatag sa inyo. No? Amo na primero ang guideline. So, kung OFW ka, may lain man yung program para sa OFW. So, Action Rex, no? Sige, kay Gapamati, sila to subong eh. Salamat gid kay Kapitan Dra, Jerry Tingson. Yes, salamat gid kay Kapitan. No? Sir, pwede lang takasunod. Action Rex, no? Sunod kita, no? Sa gym. Agad dito nga makitaan sa ang sitwasyon. Subong siya ni Action Rex, diri mismo sa sulod sang gym, may ara masubra na pulo ka mga tawo sa lamisa nga amo mismo ang nag-double check. Pero antes ka kalabuti sa ila, maagi ka anay sa pila. Sa pila Action Rex, may social distancing man nga ginatawag diri sa sulod. Kaga diri gina-verify ang ila sining nga mga pangalan. Pila ka kuana, pila ka hilera na, do apat na tatlo? Apat? Ang hilera sa lamin sa Action Rex, may ara masubra na pulo, pero ang ila sining nga hilera diri sa to apat gid Action Rex, no? Apat? Apat ka linya?
apat ni ka linya. Kada isa sa ila gina-check kung available dito sa pihak nga lamisa, dito naman sila makadto. Amo ni ang pag-double check mismo sang mga personnel sang DSSD. And At least ang ara sa sulod sang gym, mga ano nang ara sa sulod sang gym ya? Ang mga empleyado man isang Ciudad Action Rex, no? Amo ni ang Gapulungko tos panghigaron niya, ano na sila? ang gapungko sa panghigaron dito sigad. Oo. Mga nagahulat ni sila sang ilan man nga turno. Pakadto diri Action Rex. Ginapasulod na dang iban? Kamang Action Rex. Ginapasulod ang iban? Oo, ginapasulod ang iban kay ari diri magkutuntan di sila kay ari na sa panghigaron. Bala ini sila kung nakakuha na, no? Nakakuha na kamo diri na sa inyong moderation. Why pa? Pero na-check ng imo pangalan. Ara sa listahan. Ara sa listahan ng imo pangalan ay? Ara sa Rex, no? Ang ilang pangalan sa listahan. Amo ning pungko sa panghigaron kay ginahulat nyo para dito na sa cashier na. Napagay kami di eh. Sabihin na pa kamo diri na eh. Oo. Bay, ano plano, ma'am? Nga, wait na kami sir, pero wala kami sa payroll, wala kami ngalan sa payroll. So, may to the follow, pamakuno nga payroll, hambal di man paset, nga idal-undi. Pero ara ng inyong payroll, coming na. Tumanto ko nun sa NGT, ipadala lang di ko no. I don't know kung dalon niya di or may ipadala sa nga tao. So, sa iso ni Karon, lato nyo lang na di. Lato naman, kami pahulat kami. Itiis-tiis lang anay eh. Pero ang klarohon ko, ma'am, ang inyong pangalan, ara, dira sa na-double check, ara, sa. Why siya, sir, sa payroll? Pero iya sa listahan. Sagwa, ara, daya sagwa, nga nakapost. Oo. Pero diri na, sa cashier, wala mo nangangalan. So, anong hambal sa cashier? Yan nyo, si Ma'am Patik? Ay, follow pa ko nga payroll ko, no? Ay, may ato pa ko sa NGT, padala lang, di. Ang bali Ma'am Paset. Okay, ara pa ko no Action Rex no sa NGC nga hambal ni Ma'am Pasit, no? Ang sitwasyon diri nga ang ibang diri ka hulat Action Rex. Action Alvin, based na rin sa initial taning information, 2004 pa lang may payroll dira, may name sa payroll, blanggit pasa dira, out of 7,000 to? Yes, sir. Out of 7,000, ang hambal kagina ni Kapitan. Oo. Tito 4 pa lang ara, may mga name sa payroll da? Oo, 2-4 pa lang. Ang iban dira, hulaton pa na guro da? Oo, hulaton pa nila. Mutong hambal mga kagina sa babae nga kaming man. Ara ang pangalan niya sa listahan, na double check. Pero pag-abot sa cashier, way nadala iya pangalan. Pero kaming pa lang, no? Now, ang system diri Action Rex, sa sulod sang gym, pag-check liwat sang ila sila nga pangalan, kan diri na ginahatag Action Rex, no? Ang kwarta, kag ginaisip sang cashier, kag ginapaisip man sa baton. Amo nang expecta ni Kapitan Tingson to nga by Wednesday, amo patutaning ginaklaro ya by Wednesday, pwede na tani mo galing kay subong pa lang nga Monday, nagsigi-sigi na. Oo, amo ni nga way na sa choice kay nagalabutan na dang taga DSWD, ate amo lang na siguro gin pang tawag na dang mga benepisyaryo eh. Yes, Action Rex, no? Amo ni ang isa sa mga problema man sang iban sa piyak sining kung tagapahaw ka, ang isa to, tagapahaw man to, galing kay wala man, no? Ang iya sining pangalan sa payroll, pero sa lista nga makabaton sa Ismail Ara. Pero kaming paman ko, no? Action Rex, no? Sa guwa ni, sa piyak diri sa may kilid sang Gym Action Rex, diri nagagawa ang mga nasa... sa may likod ng porsyon na? Sa may likod na ning portion ng Action Rex, no? And i-check ta ni base may makagawa man karon kag kita magtutunta man ni anong tapos makakuha sang kwarta Action Rex ginakuhaan man sang picture, no? Hello sir, no? Sir, ang proseso diri ginakuhaan picture ang mga This is the final. Amo ning pina-final stage ang picture taking para may proof ang barangay nga naka-receive man sila. Oo, pero at least ato bang nila yan isip ng Yes, sila na sir ang pag-claim nila, sila mismo ang gag-hold sila kwarta kay wala kami nag-hold sila kwarta because personal na nila kay hindi naman gusto magtandok kay in sa dalahan sila, hindi nila magsimandan. Ay, okay, sige, laton taning isa Action Rex, no? Kay may tapos ini pagkuha sang kuda,
o kung sa picture pamangkuton ta kung ano ang iaya sining plano, ano ang himuon niya abi sa 6,000 Ate, ang simple nga sabat siya day, bakal yan na bugas kag iban sinati, pero parte dahon niya man, parang iban to makakuan man bla. Oo, kamay pa, bakal gid bugas, no? Oo, importante Kagaiban na. pa. Oo, kaya man yung pinaka-importante gid sa tanan, di Paris sa Manila, pato niyang social amelioration, pinakal niya siya po. Gani man. Lain na to yung utok, kaya to yan man. Oo, lain na itong utok niya. Pero si ma'am, no? Pamangkutunta si ma'am, no? Ma'am, sa Action Radio, ano ang imong plano? Nabaton mo na ang imong sining pundo sa Ismail? Dali lang kay na utod ang imo sining linya Action Alvin, dali gid lang ha. Para sa final report ni Action Alvin Graba, naga-interview na sa mga benepisyaryo sang SAF nga nakakuha na dira sa area sang Barangay Estefania. Balikan ta siya si Action Alvin Graba sa gym mismo sang Barangay Estefania. Action Alvin? Wala pa. Action Alvin? Action Rex? Oh. Si ma'am, no? Ma'am, anong himuon mo sa Ismail? Bakal bugas sa gidugang sa negosyo. Negosyo? May plano ka no sa negosyo isudlan mo? Christmas? Mga Christmas. Para RTW eh. Baligya ka face mask? Okay. Okay, pila nga ganing kabataan mo, ma'am? Dua. Taga-diin ka? Taga-Bagong Silang. Taga-Bagong Silang. So, Taga-Bagong Silang di sila. Anong oras ka nagpila ka gina, ma'am? Nung sa inyo ng alas 11. Di man sila Action Rex. Ma'am, ang pangalan mo gani? Cherilyn. Cherilyn. Si Cherilyn. Si Sir B, pamangkutunta. Ano mo gani, Sir? Lino. Lino? Di ka nga purok Lino? Purok mo ko silang. Bagong silang. Bagong silang man. Ipipa, nakuha mo ng imong money? 6,000. Ha? 6,000. 6,000, may kabataan ka na? Pinakadiling ka? Anong himuon mo bilis sa 6,000? Ikaw ko sa pag-aawal sa mga bata ko. Pag-aawal sa mga bata? Ano? Ano pag-it? Ikaw ko sa Kabasimana eh. Okay. Ang alam mo, di ba? Lino. Si Lino Action Rex, no? Amo ning pila ka mga persona nga nakabato na sa ila sining social amelioration fund, no? Dako gali ni sa likod Action Rex, sa likod ng gym. Oo. Dako na da, lapad pa na da. Oo, lapad pa gid Action Rex. Amo na dang exit nga area dra sa likod sang gym. Okay. Oo, ari nang exit niya. Kaya ari di dako gid na pwede ka na kalapos to sa gwa nila to, sa may kilid ka, Barangay Hall, sa ubos-ubos dampi. Ay, okay. Oo, sa likod niya nani, sa ubos-ubos dampi. Dire amo ning ganaagyan man nila Action Rex, no? Ate, sir, thank you. Much money subong, no? Ang pila ka mga utod ta. Basta importante wala tong itsa. Importante wala tong it. Importante wala sa tong tong itan lo magtupa na karon now. Oo, lain ba na makita ta karon sa tindahan bala si Rex. Bakal ninyo sang pagkaon na. Importante gid na bisan amo na kadako nang gin kuha ninyo sa isa ka pasong na makaigo na natubtob nga maka-recover lang ta. Yes, ang isa ka pasong kung duha ka miyembro. Kung isa ka pasong kung pila pa kamuda makaigo na. Damo na ang istorya ya. Dako na. Kibot man dato. Distansya man lugay na tinumpok na. Sige. Man ang galawak mo. So mo nga sitwasyon direction na Rex area sa Barangay Estefania with action Papang Nixon Tahom. Ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa area sang Barangay Estefania, sige-sige nang tagtaganay, may mga pila na ka mga benepisyaryo sang SAF ang nakakuha na kag ating advice na tundra, ibakal gid ina sang bugas. Kag ti panigana gid sa posible nga kapigaduhon, no?
Kaya hindi pa ni matapos ang April 30, may 15 days, may isa ka bulan pa ni nga balaking tulon kita mo. Hindi man na siling pag-operate tayo, magka-operate man ang halos kalabanan. Hindi man siguro, no? Sige, sa mga ka-aksyon ta dira, importante lang nga nakabato na kamo, kag-base ina sa ginpangabudlayan sang Department of Social Welfare and Development. Ha? Kaya ang barangay sa nasiling na, nag-assist lang sa mga beneficiaryo sining sa. No? Sige, matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuan tang balita gikan sa Capitol o kung sa Bacolod City Government Center. On standby si Aksyon Dale Salazar. Liga ng mga barangay president Gonzales nagpanumdom sa mga barangay kapitan nga mag-comply sang mando sang Department of Interior and Local Government o kung DILG sa pagpost sang listahan sa mga SAP beneficiaries sa pampubliko nga mga lugar. Importante gid dinhi. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, nagpahanumdom si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales sa 61 tarano ka mga punong barangay sa Bacolod nga mag-comply sa mando kag direktiba sang DILG nga dapat i-post sa mga strategic areas kag public places. Ining listahan sa mga beneficiaries sang Social Amelioration Program o kung SAP Action Rex. Sa interview naton kay Councilor Gonzales, iya sila ginasuportahan sang liga no ning mando aging pagwasang DILG angot sa SAP bangon sa Action Rex isaymi sa mga pamagi para maproteksyonan man sa mga kapitan kag malikawana ang public confusion. Action Rex gin-explain din ni Gonzales nga pwede na ma-post ang kapitan ang SAP beneficiaries sa tion nga matapos na nila ang payout nga ginapatigayon. Pero mayari na diri sa Bacolod nga nagka-complete na Action Dale? Ang sa Bayan Action Rex ng Barangay 18, ilan na na-post no ang mga listahan sang 175 ka mga beneficiaries kay magluwas sa lista may mga litrato man Action Rex nga ginkuhaan isa-isa mga beneficiaries uyat man ang 6,000 pesos nga ayuda nga ila sininabaton sa payout nga patigayon recently sang Barangay 18 Action Rex. Pwede nila ma-post sa strategic areas. Gin example, din ni Kapitan Gonzales nga pwede ma-post ang listahan sa Barangay Hall, pwede man sa gymnasium o kung ining mga lugar nga masami ginakadtuan sang mga tawo. Action Rex. Susunod rin kay Gonzales sa ngalan sang transparency, iya sinigi na suportahan ang call no sang DILG. Kaya man niya Action Rex isama niya sa mga pamaagi para hindi magduda ang mga tawo ilabi na ang mga persona nga wala ya nalakip sa sini nga programa. Nanawagan si Gonzales sa mga padayon nga nagareklamo nung ining wala sila nadala sa listahan nga i-reassess ang ila sini nga format. It's either may sila nga na fill out sa format Action Rex o kung hindi sila kwalipikado base man sa guidelines nga ginapapanaog sang DSWD. Ariwa ang kamahin sa interview naton kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Okay, so mas mayo ganin kay makita sang tawo kung sino gid ang SAP Social Amelioration Program beneficiary kag as well as do protected man si kapitan ang mga list hindi ba lang daw sang tawo hindi man magano kay kap kung sa ini barangay officials no kay naka-post no so for transparency so pabor man ang mga kapitan na i-post na. May mga barangay na naka-post na or yes no maka-post ka once na may payout ka I mean kung naka-payout ka cleanse na imo na payroll o kung na imo na beneficiaries no like isang big barangays wala pa no matingala pa lang public na si gay man nag-text di gani no tapos na ito mag-post no di ba ta-post kaya wala ka na-cleanse no kaya kung naka-cleanse na maka-payroll na tama maka-post na yan sa beneficiaries. Action Rex kamangi lamang sa palayag ni Gonzales. Suno sa iya sa mga SAP beneficiaries sa mga dalagong nga barangay nga nagreklamo nga apano sila wala pa. Suno sa iya ginaangan-angan ang Action Rex no kay mga big
big barangays like Barangay Takuling, may more than 6,000 ka mga beneficiaries. So buwas nga adlaw sila mag-start sang payout pero hindi tanan kundi ang first 1,000 gid lamang ka mga sub-beneficiaries nga na-inform na sang barangay nga buwas nga adlaw amo ning ilang schedule. Like sa bahin sang Barangay Mansilingan, sila ang pinakadako nga barangay sa Bacolod City. Oo, may more than 8,000 sila ka mga beneficiaries. So dapat ang sistema bala insakto ang flow sa pagbaton sa ayuda nga ma-observe sa gihapon ng mga precautionary measures sa batok kontra COVID-19. So subong adlaw ti amo tong Barangay Stefania hindi patanan kundi may by schedule no ang pag-inform sang barangay kutob sa mga beneficiaries. Kung wala ka na inform sang barangay nga kwalipikado ka man, hindi ka dapat magreklamo kundi next ka naman nga adlaw action next kay ginabuluban ta diri ni Kapitan Gonzales sa mga big barangays, hindi lang isa kadlaw kundi 2 to 4 days ang tagtaganay kag by batch in action next para masiguro nga ma-observe sa gihapon ang social distancing kag hindi maginutok sa mga barangay. Sa update naton sa pending nga mga swab test result para sa mga syudad sa Bacolod, sunod rin kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, mayarap action rex ang 108 tanan ka mga pending nga results ang COVID-19. Rason nga hindi kita dapat diri magkumpiyansa bangod hindi pa totally free ang syudad sa Bacolod sa COVID-19. Kada mo pagli-action dahil? Damo Action Rex, 108 pang pending results kay may mga healthcare workers, mga frontliners naton, gin-subject man sila sa swab test para masiguro no, nga hilway sila sa COVID-19. Ini mga healthcare workers sila ni mga persona na may close contact o kung nag-atipan sa mga COVID-19 patients sa Bacolod City. So for the past 15 days, umpisa Abril 5, tub gahapon nga draw Abril 19, no additional confirmed COVID-19 case. Ti ang nabili ng way pa magwang resulta sa nung expected nga magwa na action dahil? Hindi pa action rex mahambal ni Dr. Tan ang timeline kung saan o gidri magwa since may mga iban man nga mga probinsya sa Western Visayas ang nagahulat no sang pending nga mga resulta like diri sa Negros Occidental damo pa man sang pending results nga ginahulat kay first come first serve na action rex mo once nga makauna ka padala sa imong sining swab dito sa Western Visayas Medical Center. So ikaw man ang unahon or i-accommodate sa mga medtech no nga gin-trained nga mo nagapit tigayon sa COVID-19 test action rex kag 2 to 48 hours to 72 hours dira pa may baluan kun bala ang sa persona nga ginpaydalom sa COVID-19 test ang positibo o kon negatibo sa COVID-19. So, buwan na panawagan sa mga city officials naton nga hindi dapat magkumpiyansa, magkampante bagod may mga pending result action rex. Ilabi na nga may mga persona man nga nagkalamatay, ginakabi nga probable COVID-19 kag tubtub karon wala pa sige hapon na ibaluan kung bala napatay sila naturally bangod sa balatian o kung bangod sa COVID-19. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action Yo. Action dahil Salazar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daghang salamat Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center na utod ang pangtapusan nga balita nga hugnat nga informasyon na Aksyon Dale. Anyways, daw tapos naman to Aksyon Dale. Thank you so much gid Aksyon Dale. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kantuan tang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa mga Negrense gin papanawagan nga mangin vigilante sa pag-report sa mga nagasupakbla sang community quarantine mga kaaksyon, no? Ibaloon tang report ni Aksyon Marlon Hinovia, parte sa sining panawagan nga mangin vigilante lang sa pag-report ini may kangtanan sa pagsupak sang community quarantine. Samtang wala pa si Aksyon Marlon Hinovia na siya. Ibaloon tabi ang report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar.
Action Rex ang interagency task force against sa COVID-19 pagi sa mga miyembro siri nga lubos gid nga nagapanawagan sa liwat sa mga negrosanon nga mangin vigilante ngin mabinantayanon para mapiho kag masiguro nga waay nga non resident nga makasulod diri sa Negros Occidental. Pagi sa mga puwarto ginamando ang gobernador nga mas istriktohon pa ang gina-implementar nga checkpoints. Isa diri sang may dako nga papel action Rex ang ato sa mga katapo ang kapulisan diri sa Negros Occidental Provincial Police Office. Subong ganing adlaw si Provincial Director Colonel Romeo Valeros ang may panibag-uman nga mando sa tanan-tanan nga mga Chief of Police nga i-intensify pa ang checkpoints sa nagalain-lain sa mga borders labi na sa mga puerto. Ay nagligad action Rex nga COVID-19 live broadcast. Si Provincial Consultant Albi Benitez nagpalayag gani isang kabalaka na base kung hindi ma-sure gid mo waay isang makalusot labi na sa mga porto isa inisang medyo mahapusudlan sang mga tao nga luyagid nga magasulod diri sa Negros Occidental. Manang pasalamat niya nga sa sulod sang pila ka adlaw waay sang dagdugang nga kaso nga positibo although nga nagadamo action Rex ang mga ginakuwaan testing nga nagasulod diri sa Negros Occidental ay subong may pending results nga ginahulat nga 21. Nagdamo ini bangod man nga ang nag-abot nga mga negrense stranded passenger automatic na ginakuwaan sila sang COVID-19 rapid test. Ang hulaton subong nga si Mana Action Rex amo ang approval sa DOH sa kaugalingon nga test COVID-19 test facility sa hospital. Ang isa pagkit kahulaton kay anuman nga adlaw subong nga si Mana pasi palangkon makasakay na ang dugang nga pat sa mga negrense passengers nga na-stranded halin sa Manila kag Cebu ay si Benitez nagka-istorya na action Rex sa iya mismo sa Cebu Pacific mo. Ginpalayag na subong nga si Mana may flight ang Cebu Pacific kag tingwaan nga basi palangkon mapaupod man mga stranded passengers. Ining panawagan nga sa mga negrense nga mangin vigilante para man-action Rex ang COVID hotline. Nauhambal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II may ara sang para sa mga tao nag-violate o kung nagsupag sa ginapatuman sa mga General Community Quarantine. Pwede sila makik-angot direkta sa isang task force kay manduan ina ang mga otoridad para nga dakpon. Tapos kung mayara sa makaduluda pagig nga tayo nga para sa ilan nag-abot nga pangayaw, hindi man makatawag sa sining COVID hotline. Ari ang paharomdom ni Provincial Administrator Attorney Diaz. Sa sinagani nga sitwasyon, kapanawagan kita sa tanan nga mga residente sang Negros, nga kamo mismo mangin vigilant. Kung may nakita kamo da nga nagatagay-tagay da skilid da ninyo, report kamo da yon kay para punpunon ta na sila. Kagibutang sa quarantine area. Kung may maabot da subong baguhan nga halin sa guwa, report kamo da yon. No? Kay while ang inyo diri gobyerno ga tinguha man nga magbantay kisa hindi tagid maiwasan ay makalusot gid. So sa sina nga sitwasyon kinahanglan gid ang partisipasyon sang kada isa. Maluoy kamo sa inyo lawas, maluoy kamo sa inyo pamilya, report gid kamo gilayon. Hindi ma-delay, hindi mahadlok, report gid dayon. Kung may ara kamo makita, mabatian nga sitwasyon that you feel ma-endanger or mabutang kita sa pahamak. Okay? So amo nang aton pangabay, report
kamutanan sa aton COVID centers, kag magpabalo kung may ara kamo ginadudahan. Alas 3:30 karon sa hapon, tutok lang sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. May update naman nga i-presentar ang ato sa nga Inter-Agency Task Force. Ang kasulugikan sa Kapitolyo Action, Marlon Hedovoya, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hidawiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita sa Kapitolyo, kadtoan tang nukpo. Si Action Brian Morden, may kangtanan sa sining nukpo, nagpamtang sa isolation rooms kung may pulis nga may sintomas ang COVID-19. Yari ang kaunan sang report ni Action Brian Morden. Action Brian. Action Rex para makapil pararma ng kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental batok sining coronavirus disease o COVID-19. Naghimo sang inisyatibo diri si Police Colonel Romeo Baleros sa muning Provincial Director sang kapulisan na magbutang sang isolation rooms sa sining dira sa sulod mismo sang compound sang Camp Alfredo Montelibano Sr. para mapamtangan sang pulis kung may ara ginman nga makabatsyag sang sintoma sang coronavirus. So diri kay Baleros ini ang ayara sang 4 ka kwarto nga ginpamtang dira sa may Children's Development Center. Iring isa ka edipisyo nga bago gila manatapos sa pagpatindog dira kay gamiton kung tani ini nga eskwelahan sa mga kabataan sa kaiping dira pero kay di daw ay kuman piho nga magbukas ang klase, so ideyahan niya ini para gid lang nga mahimo ini nga isolation rooms. Ang tinutuyo diri ni Baleros nga kung may ara gid man sang pulis abing makabatsyag sa sintomas sa COVID-19, matatapan gid sila kag mahatagan sang hustong medikasyon kag ang mag-assign diri magluwas sa doktor iya sang gobyerno man i-assign niya diri ang mga police nurses nga gin-train man sadto sang Provincial Health Office agod nga makabulig sila sa ila sila mga kaupdanan. May newly constructed tayong Children Development Center. So for the meantime na yung opening of class for this year ay hindi pa definite yung schedule. So we opted to convert it temporarily as our isolation area just in case mayroong kaming personnel na magkaroon ng symptoms ng COVID-19. So this is to ensure that our personnel will be given good accommodation and at the same time to ensure that they cannot infect others. So this facility has 4 cubicles. Action Rex sa palayag ni Baleros kag sa piya kabayan Action Rex in Palertoya sini ang iya mga kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental kasunod sa natabong nga enkwentro kahapon dito sa barangay Carabalan na Himamaylan. Suno siya ang kapulisan naga-convoy ini sila sa mga grupo man sang DSWD nga naga-distribuer sining SAP o kon Social Amelioration Program sa gobyerno. So ginbandoy subong nga butanggin or mag-advance nga mag-monitor sa mga lugar o kung barangay nga ila sini kadtuan para masigurado ang ila sini nga mga lakat kay hindi mapaktan ining kuna-kuna sang rebuilding hubon. So why man ni Baleros disregard ang pagpangayo gid sang bulig man gikan sa Philippine Army sa diin. Kaya mo tong natabo kahapon ya dapat magtingob ang pwersa nila kag hindi magsalig sa ila sini nga panglakaton. Sa mga police stations tigin palerto niya ini kag hindi lang gid mag-focus tanan sining mga borders kundi sa tanan gid nga tion mangin vigilante kapulisan. Our police station and our personnel to be able to prevent any hostile attack from any member state because although we are on the process of providing security assistance in the implementation
implementation of executive or the enhanced community quarantine, we should also maintain our preparedness. Balita gikan sa NOCPO, Action Brian Morning nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Malakay Finance Corporation anay kita. Base ko nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, San Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ini, may mga sanga sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, San Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Daligid lang mga ka-aksyon, ma-unload tanay sa mga dapat balasahon ta diriho. May lang pag-monitor kay Mary Jane Saludares, Leonila Tarosan, may lang pag-monitor, no? Action Rex, so far, kalinong di sa amon magluwas sa mga gaalaging private vehicle, bisan higadalan kami di sa unhan Bantog Lake, tani cooperate man ang iban nga barangay para COVID-free na ang Bacolod. Gani man. Sige Kabay pag-monitor sila, Madam Lunila Tarosan. Kay Christian Ruas, ang Victorias, may lang pag-monitor, Dindo Sariego. Good afternoon, Action Rex. Mayo kami sa Villamonte, wala pagidya, especially sa mga parte sang Villamonte nga layo sa barangay hall. Ayo. Inting Biboso, may lang pag-monitor. Ino Novia dara sa Santa Clara, Mandalagan, may lang pag-monitor. Kay Bing Palma Rosales, may lang pag-monitor man. Kay Toto Aldrin Limaco, kamusta dirang aton siningan ni Nasros, Toto Aldrin? Daw higid guro tsansa, no? Sige lang bawi lang tadason kung mag-open na Toto Aldrin Limaco. Kagay misis ya dira, may lang pag-monitor, no? Kag sa bugos nga pamilyan Toto Aldrin Limaco, no? Kay Diana Perez, may lang pag-monitor. Madam Diana, ay lang sa tupad balay ko nga sinini, God bless. May lang pag-monitor. Kay Joyce K, pamilya Dumiig kag Morandante, may lang pag-monitor. JR Mainit Rihon, may lang pag-monitor man. Kay Elmer Lutao, itsura sang nakakuha daw, di man na Forest of Dipor. Elmer Lutao, no? Kay Ron Bautista, linya o sa Katawhay, Kadalan, Subong, pero diriya sa 18th Street sa may Abyss School, nagbinungguanay Fortuners kag Ginuba. Ati gusto na nila guro nga magbungguanay. Bay lang da sila Ron Bautista. Kay Chafi Ang, may lang pag-monitor Chan Fiang. Salamat Action Rex sa pag-asa kay Kapitan Damogid ga pamati di sa UAE. Ayos. Kay Ernesto Paul Parinio, no? May lang pag-monitor Ernesto Paul Parinio. Ako Action Rex yatag ko tani sa timbang kuman kay pigado pamilya niya, pero halin sang umpisa wala gid kaagi di sa amon sa Gardenville, Banga LCC, no? Ikaw na lang dahatag paring Ernesto, Ikaw na lang dahatag la. Sali ka man nakakuan sila nga maugtas ka lang na, pero kung sa imo na gikan, mas manami man. Bisan gamay, basta halin sa tagipusoon mo, no? Marina Morina Abilianosa,
may lang pag-monitor, no? Okay, kag sa kay Ispi Sanso, no? Watching from Caloocan City. Parang kinalon sa gay kay Ma'am Mags Huhilia. May lang pag-monitor. Niya babaw. Mayo, salamat, ginhatag na lang sa iban. Gani man. Elizar Bong Cartagena, may lang pag-monitor. And Inday Blaza, may lang pag-monitor kay Inday Blaza, no? Diri gani sa amon, wala man kalabot, bisan isa kilo bugas. Ayo, gid. And sa kay Vince Ibanez, may lang pag-monitor Vince. Kay Idiri ka Fort Diraho sang OTTG, may lang pag-monitor. Taga Piak Suba, may lang pag-monitor, no? Taga Piak Suba siling ni siling niya taga Orion, Bataan. Jonathan Fuentes Bats, may lang pag-monitor dira. Samtang nagapila sa pagkuwas ang SAF diri sa Barangay 21 sa Victorias. Gali ka. Sige, ro pila-pila lang da Bats. Jonathan Fuentes, no? Alice Abitong, may lang pag-monitor. Happy Monday lang. God bless you more and give you of the power of God. Well, thank you. Thank you, Madam Alice Abitong, no? And Corey Bidaha, may lang pag-monitor Corey Bidaha from Kuwait. Jay Poras, may lang pag-monitor. And Bulay Bulonia, no? May lang pag-monitor kay Bulay Bulonia. Jo Marie Formentera, may lang pag-monitor kay Ginny Perez. And Maggie Vicino, may lang pag-monitor dala sa Riverside, Barangay Bata. Maggie Vicino, Madam Eleanor Rigby Agravante, all the way from Hong Kong, Cape Safe, Pilipinas. Thank you so much. And Little Cebuan, kag kay Jocelyn Kalamaan, thank you so much, Gid, no? And Inday Dali Yasa on monitoring man. Thank you so much, Madam Dali Yasa. And Maria Gracia Hintiloso Herrera, may lang pag-monitor dra sa Barangay Tangob. Daghang salamat, Gid, sa inyo sining pag-monitor, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon, ha? Standby sa report ni Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay, kag sa mga ka-aksyon ta dira galiho. Sakay paring dali lang ha, kay di natong iyang text. Paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang pag-monitor dira sa Barangay Handumanan. Paring Mark kag Ems Magbanwa, paring Tip-Tip kag MM Lirasan, may lang pag-monitor dira. Paring Renz Caglia Campus dira sa Barangay Handumanan, Barangay Sumag. Paring Elmar Trafanco kagay Commander-in-Chief ya dira sa Mansilingan, no? Kag paring Tip-Tip paring Philip kag Tintin Rizaldo sa Barangay Alihis, may lang pag-monitor kag paring Rinley Martel, no? Sa Banwasang Valladolid. And may lang pag-monitor ho sa pagkaisa ni Tatay kag sa kay Ronnie Alog Pascual kag Tuto Jovin Ravina, Leonor Pascual, may lang pag-monitor. Ayos, thank you so much, paring Mark. Kay Ronnie Alog Pascual kag Tuto, okay. Tuto Jovin Ravina. Ayos, kag Leomar Pascual. Dagang salamat, paring Mark Magbanwa. Paring Alan Navales, may lang pag-monitor. Sige, daligid lang, standby mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
ikaw nang ginapamati, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at uprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol
alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:47. This time check is brought to you by AC Certified World-Class Quality. This time check is brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:48 ng aton oras. Ibalon tanay
Diri sa balita ni Action Art Tayhopon ini may kangtanan sa due date sang basiwa extended man tubtob Abril 30 pagnubo sa supply sang tubigo sa pila ka mga lugar sa Bacolod na eksperyensyahan. Yaring kaundan sang balita ni Action Art Tayhopon. Action Art. Good news para sa mga konsumidor sa basiwa ang extension sa due date sa naging patuman sa basiwa o Bacolod City Water District apang ang bad news na bahin kay may ara subong mga lugar nga naga-eksperyensya sa marinit nga supply sa tubig bangod sa taas nga demanda sa konsumo. Labi na gid nga ang karabanan nagatiner sa ilapulian kag pipila lamang ang makagwa kung Lunes tub-tub Sabado. Ino ang masami kag karon mga complaint karabaton sa Bacolod City Water District sa confirmation ni Engineer Jeneline Imora nga mo nagaserving na Assistant General Manager for Operation. Ang mga lugar gid nga subong apektado sa init ka supply amo ini ang area sa Mansiringan kag Takuling no kag pila ka mga area within the city proper. Now sunod diri sa kay Himora, isa man na sa rason yang limitado lang ng mga personnel sa maintenance ang nagatiyog bangod nga ti mismo ang ilang mga personnel ang nag-quarantine. In fact, isang personnel ang basiwa nga nagalimot agod mag-reading isang konsumo sa mga consumers Action Rex. Dugang pagdari ni Himora nga ila sa karon ginahimo ngati ko may aragid sa pila ka mga lugar nga may aragid sa complaint ba sa linya nila mula nang ginakatuan sa ila sining mga maintenance worker. Now sa may gana o may araya sa kwarta dira kag may available nga pondo para sa pagbayad waya sa pagbaton ang basiwa sa ila talatapan pero may ara ka mo pwede bayaran kapin pagid sa mga payment center na gin-authorize sa Bacolod City Water District. Sa nangyati ini kabay pa matapos na on April 30 agod sa pagbalik normal sa operation dito kag isettle nila ang inyo sining nga mga balayaran. Wainot na isang tubig until April 30 so sa iya kag kabay pa na hindi na ini maglawig kay ang ila sining collection na apektado man since nga wala makabayad ang karabanan gid sa mga consumer diri sa Bacolod. Ang inyo bayaran depende sa estimate nila o kung ang inyo ginabayaran in 3 months time kaya mo lang minimum nga pwede nyo bayaran kag isettle lang nila after sa quarantine period. Ang palayag ni Engineer Jeneline Imora. And then kami sa April 30, wala disconnection, wala penalties and payment, and wala man na isang ng pamaton sa application nga bago. Pwede sila kabayad, yan wala kami ka-accept payment sa opisina, pwede sila sa GCash, ibutang lang nila ang ilang account number. Sa Palawan, pwede man. Kung may ga-open nga Alveo, pwede man sa Alveo. Kaya man kaming bills inquiries, pwede rin sila ka-text. Actually, may advisory kami na post na ganit naman sa social media. Ang amon nga collection ng medyo unstable sa subungi kaya kaintindi man kita ngayon ka na mga tao hindi man tanan makabayad. Sa sininga panimpo, daso na nga man nga feeling nila, hindi kami kapanagdag, hindi mo kami kabasa sa buong taman mga metro. Ang mga meter readers naman ng standby man, kay on quarantine man sila. And on average lang ang amon nga ginapabayranan ay subong kung ano lang ang imong previous nga konsumo kay mo nga biya mo lang na siyang pwede mo mabayaran mo kung gusto mo ya pasaka-sakaan kasi makasataon ko man siyang imo usar nga mas damo subong kay ara kung may kada advice sa balay pwede ka man kahatag kung gusto mo pasaka-sakaan pero kung pwede ka man kapanawag sa opisina kung pila ang mga average billing abi for the last
3 months, ano na siya, may nga mong ginabil. Kasi nireconcile lang na apan pag-normalize na sa operation. Personal sa Rex ay parayag ni Engineer Jeline Mora. So kapabot siya ang after suning quarantine period, ma-address Manila ang problema karon sa karinit sang supply sang tubig. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Akson Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Art kadtuantang balita sa Bacolod City Police Office, maki-update na isining na lutangan kahapon no dira sa area sang Barangay 22 Block. Ang nakalutang sini ang gwardya ginasigahom nga nagagamit sang illegal nga droga ining biktima. Yari ang kauna sa report ni Akson Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Action, Eric! Alright, Action Rex Peregrino. Ayo di purma. Daw kadugay pabuyan ba? Daw gawat-awat pa eh. Daw amelioration man eh. Oh yes, ka nagasumpit no? Ang pulis ang mga claimants ang SAP Rex. Bisan init kinasulay Oh, gani man. Para makuha lang ang 6,000 pesos na tumataging ting. Ang ibang ga planglapsi na kay na pa sa ngaga naggaro pila-pila katapusan daw mahapunan lang daw hindi pa makuha. Kaliman kasi damo-damo daan sila mo. May schedule. Actually, check din yung schedule sa mga barangays ninyo. Parehas nila sa barangay Mansilingan to daw buwas tong effective pero hindi man tanan gid. Kundi may kuwan pa may scheduled pila ka purok pa niyo. Damo pa na da kay ang sa inyo sa lugar mo? Way pa sang movement ang samon to sa Panakoya. Dason pa na guro nga mga inadlaw pagid kamo guro. Siguro mahulat kami Na matamat lang kay mahinang kalaban. Oo, kay kon ang tanan nga claimant ga dasi kag nagadali ti medyo mahina man ang kalaban sa DSD na ton kay kada mo damo nga daas sa pila-pila man lang ana sila daw 3, 4 man lang ni sila ka mga personnel mo. Di Pablo sa ka barangay kung tupukan ka sang 25 ka purok yawan kagita. Gani man. Ti medyo medyo sipad-siparo na yung mga purok na. Hindi na matay sa kadlaw lang ang sa Paxorex mo. Sa isa ka barangay ti siguro i-reschedule naman liwat ang wala matagaan, no? So tulat lang kamuda, no? Tulat lang. Kay kami ganin actually sa nagahulat-tulat kami nga duha, no? Ayo di purma. Dalaw pataba. Si Akson El Rey kag si Akson El Maria. Ati madala na sila sa kuyog, no? Sa kuyog? Kuyog na sila madala, no? Ano nang kuyog man? Waslik. Ayo di purma. Sa waslik sila gulidala ya. Waslik na sila kung makakuha ta. Ate, okay. Nga, duwa, galing iti pa-cancel mo naman to si Stefania. Pa-cancel ko na to ya. O gani man. Hindi ako na pag-ilakip da. Ang mga kantong yung kulukupit. Ayo di purma. Wala punaw sa kantong yan. Kaya mo. Sa tatlo pa kabulan. Hindi mo ha. Captured. Gawad yung friend. Daway sila kabutwa. Subong daw, kadamo sang tagdaganay, sang ugato silang barangay. Basta nalumo sila sa kupit. Ayo di purma. Sako sila guros tagdaganay ito sang ugato. Siguro. Sa mga kasimaryo ni Labla to. Di, mahigin na, bisan uga-uga lang maka-ambit pa na mga taga-barangay Robles. Bisan paano da, basta may uga lang, okay gid ko na. Namunod ang tirada, no? Kapinpatuloy ba ka namin? Hindi ka na mangita sa iban. Ang grasya nga gatupasi mo, pasalamati lang. Pasalamati sang hugot. Hindi ka na mangita Hindi ka na mangita sang mga baboy da kag manok. Kay way na data. Way na data. Makakuha na, no? Mga... Pero kung may aray, yawat pa man. Ayo di purma. Ang importante da, ara lang Ara lang magtupasi mo, pasalamati lang. Pasalamati sang hugot Wala man eh. Ining nagabaton sang tag 6,000 ni nami ning ila pag yumyuhom pero ti dapat ti panigana tagid na sa nagakinanglan gid lang mga tinion. Hindi ta ni mapiyo kung sano ni matapos mo. Patagaan ka mo medyo gamay lang balo budget. Gamay lang budget. Basta malambutan naman tapos bulan. Di kay 1 year millionaire, 1 year sustainer, hindi naman mayo na, no? 1 day millionaire, 1 year sustainer. Lain ko may
pusoy dos pa bla. Ati, Ayo di purma. kuhan ka pa, maparot ka pa. Balo naman ka sa iban to, Yung iban, Damo ga kulumod tong mga sa picture bla ni Action Alvin nga ang itsura ko no do hindi man kuan nga mga itsura yan di man na kuanan mo mabasihan nga ang pangabuhi nila tama ka pigado. ang itsura, hindi balasiyan sa paghatag sang sap. Gani man. Basta kay Action Alvin, sa itsura yan, makasiling ka hindi mo na matagaan sap. Ti ihalatagan gina sa sap. Oo, Pero ti ina sa prangkang istorya hindi ginahalatagan niya. Oo, ang matag Action Sulit Alvin, mo. sap-sap eh. Ayo di purma. Sap-sap ka uga. Tiyan mo ito gani nga. Buwatirada na. Ulat ka mo ah. Ulat-ulat lang ah. Sa mga kakson tayo, hindi lang magsaligid ka sako. Kay kung nagasako na sila, gasako man kamo mo. Gani ang iban ka, dugay-dugay, tek sako, nga PM sako, sa ano talk siya direct, ulat ka mo bala, karong pang laktigo na mo, pagi ka. Ayog. Ulat ka bala, kay aragin ako na aprobado inyo sap. Oo, dapat gini. Kaya abin nyo kayo naka-fill up na mo forma, sabi nyo, okay na. Okay na. Ibalidate pa na sang DSSD, abin nyo ha. Validation nga matabo. Ay, abin nyo, kung may mga kulang-kulang ka mo, tapos gika mo. Ay, hindi kina maprubahan, kinalang kompleto, gid. Kag, kung gid ay, maka-avail ka mo eh. Kaya may iba, Axorex nga nag-fill up nga, na disapprove gid. Sang DSSD na to, no? Iti kung hindi kulang, hindi sila nakasulod sa mga requirements sang Special Amelioration Kagang Program. nagpilil up to, ito nagkakaulugan nga kamo na tong mga beneficiaries ha. Kuan pa na, gina-double check pa na sang DSWD ta. Gina-screen pa na mayo. Ginasala, panabla ko sa mga kape pa. Para ang pagwa, Ayo di purma. Yes. Aba. Dagahigop ka sang sara-sara ba? Ayo di purma. Amo na tang tirada. Unang nami, subong kung may sara-sara. Correct, Axorex. Nanda mo natin, ulat pa ka mo ah. Saan kayo? Ulat-ulat lang ah. Kami gani, Axorex, kulat kami gani. Gani man. Kamu pa yung hindi ka mo kulat nga, inyong ganito, labanan na sa sigurado ka, naka-fill up na ka mo. Kami ni Axorex, yung away kami ka-fill up, kaulat-ulat kami gapos ang grasya. No? Gusto? Ayo di purma. Ano na ning update ni sa Gintero ni Kapo ni? Ti ang Gintero, ara gapon sa Corazon Locsin ah. Sa Corazon Locsin siya? Regional Hospital, amo ning si Kuan, Gintero kagapon. Oo. Si Ephraim Anhao, amot ano ni kagawad, Carlos Anhao sang Mansilingan ah. Pero taga Purok Angeles, sa taga Barangay Stepania, taga dito na sa inyong lugar. Dito na sa may Purok ano to? Purok Angeles. Angeles? Barangay Estepania. Diri ni sa unan lang sa Villa Angeles guro. Ay. Tig-isa man lang na dang Purok Angeles na Ate mo. ko sa La Frenaria Angeles. Villa Angeles na da. Ay, gali ka? Gali ka tingnan, nakalambot siya sa barangay 19, kag nakalambot sa barangay 22. Sinupod na to? May upod sa? May mga, tika balukay ning kung si Police Lieutenant, kung si Police Major Renante Mukan pa, actually kilala rin siya nga nagagamit siyang droga. Kaya ila siya nga mundo superandi ni, kuhan mong na kung hindi magpangayo kayo, nagapulo pangawat, kag tiyang kita sa ilang ginapulo pangayo, kag ginapangawat, amo ning ginaro-ro nila na bakal na siya buta sa barangay 19. Di kahapon, ang MASCO bala, Motorized Anti-Street Crime Operatives Napton, kag ang mga barangay 19 official, kapatigayon gid siyang saturation drive, kag pagpanakopi sa mga pasaway. Isa na siya nakitaan nga nagatambay da sa area sang barangay 19. Gindakop ni siya sang MASCO, kag sa barangay official, mga tanod. Gindala sa barangay 19, Justa, panginpadlos ng draga ni siya. Kagasta nga nakalambot, pero sa may Kmart, tabla sa may barangay 22. So dito to sa kahapon, gintiro sang gwardya, kay masulod gid sa ginapunggas sang gwardya, nagrapulas ka sang gwardya sa sang ulihi, nakita sa gwardya kay ginalagas sila mo to nga, napilitan ang gwardya nga tiroon ini si Ephraim Anhao, nga naigo ini sa likod, through and through, ka naglapos sa wala ining abaga. Tini security guard din sang GRY Security Agency nga si Leo Pagayunan, ara gyapos sa custodial facility sa police station
Station number 4, according sa kay Major Humukan, kon porsigido si Anhaw nga mapasaka kaso, tinaban-laban i-inquest ini sa City Prosecutor's Office, pero depende na sa iya kung i-dayon niya gid ang kaso Action Rex, no? So, more on this, yari si Major Renante Humukan, ang Chief of Police Station number 4, ang sa sining natabo nga paggalaga sa iya, ay porte pa niyang lagsanay ni Action Rex mong sang kuanan ni siya, lagas ini siya sang mga taga-mas. Yari si Major Humukan sa interview sang Action Radio. Actually, sir, ang victim is nasita ito, sir, ng garoting na pulis na yung namamos ko na to. It would so happen na yung ang mga barangay official ng barangay 19 na nagaroting din. So, kinahold dito sa sir ang victim for violation of curfew sa EO 26 naton. Ay actually identified as mga user ito, sir, at possibility magsusuot naman dito sa identified natin area dito sa Butchaman. So, ang nangyari, once nang nahulog na sila ni Kapitan, itinaupo sila. But siya yan mismo tumakbo. So, pagtakbo niya, inapo sila mga barangay official natin ang such time umabot siya doon sa T-Mart kita. T-Mart? T-Mart marketing. T-Mart supermarket. So, then siya dumating siya doon, nag-insist siya magpasok doon sa sa establishment. So, pagkatan siya sa security guard, makapasok. Then, nanipis ng security guard, nahabol pala siya. So, pinlock siya, grappling. At saka, siyempre, naka-ulit. So, ang lahat kasi taking, nululuta lang sa nambarin at meron ng security guard natin. So, tama siya, saan tama niya, sir? Actually, tama niya dito, isang tutok lang naman, pero siyempre nag-side view ang tao, natamaan sa gilid niya, tapos sa intro, tapos sa iya na kalipan. Okay. Stable naman. Sir Rex, si Police Major Renante Humukan, ang Chief of Police Station number 4 ang otinis sa insidente nga paglutang ni Security Guard Leo Pagayunan sa sining biktima nga si Praim Anhao nga reportedly ginagamit sa ginadirian nga droga nga kung tani siguro posible according sa Humukan mas kordira sa area sang Barangay 19. Ang inyong aksyon sa Bacolod TV, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Pabunang report sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, launa 6 na nga oras. May lang pag-monitor dira sa mga ka-aksyon ta dira ho kay Mr. Ramiro Maravilla Jr. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Mr. Ramiro Maravilla Jr. Kay Lenny Novera, may lang pag-monitor pamilya Lorenton sa San Jose, Salong, Kabangkalan. No? Lenny Novera ang panamya. Halin sa kay Madam Ophelia Galero Arce, may lang pag-monitor Madam Ophelia Arce, dira sa kay Jovelyn, kay Shelian, Jano, Diana, Isabel Palomar, Aileen Jano, kag Elijah. Thank you so much, Gid. Salamat. Sa kay siya Roblejo, paano na lang ang bill sang basiwa? Paano kami makakita kung pila ang amon bill? No? Hasta pa man na sa April 30. Way pa na chance. Sa 30 pa man na. Check ta na ang inyos ning bill. No? Kay Milagros Cesar Alet, may lang pag-monitor, no? Milagros Cesar Alet, dara sa Barangay 39. Kay Vanji Kenyola, may lang pag-monitor dara sa Barangay Kabadyangan, Himamaylan City. Mga officers kag DSWD, palihog dasig dasigon, taman ang panghatag sang SAP kay need gid sa mga tao. Ang problema, dagong dasigo nila, magsalala, panasla ka dasigay, da nila mo panang nangin problema naton sang dako, Madam Vanji Kenyola, no? Ros Caniete Locsin, may lang pag-monitor, Madam Ros Caniete Locsin sang Fiesta Home sa Sumag, no? Ayos, and Roldan, may lang pag-monitor,
Api lang da kuno nga pagpamati safety family sa Panukoy sa ila Nanay Yosita, Isosita, Tatay Rafael, Cyril John, Roslyn, Serena and Romeo. Salamat gid, no? And Roter Kirk Lorenzo Olmido sa Escalante, may lang pag-monitor kag Maria Lydia Lasaltin Parinio dira sa Vista Alegre, may lang pamati. Kay Philip Isolat ho, may lang pag-monitor paring Philip Isolat, salamat gid. Nels Lohan, may lang pag-monitor kag kay Joffy Colingco, no? Gabuti Roby Los Winston, may lang pag-monitor. And Regent Tan Villalon dira sa Barangay Purisima, Manapla, may lang pag-monitor kay Regent Tan Villalon. Thank you so much, Gid. Sige, daligid lang mga kaksyon na Action Radio Philippine Standard Time, 1:09 na. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalay-layo pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalay-layo pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus. Philippine Standard Time, launa 18 na nga oras, 1:18 na mga ka-aksyon. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kita-kits na lang tabwasa sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Salamat sigid mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life, iga sunod sa diligilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon